Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Mugto, Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig magapalayag na sa sining adlaw mga kaaksyon sang Sabado. Yari kita sa ikatapusan ng petsa sa bulan sa Abril tuig 2022 mga kaaksyon. Buwas may na mga kaaksyon. Nagahilapit mga kaaksyon. No? By May 7 tapos na ang kampanyanay, pahuway na pagka May 8, no? May 7 lang hasta mga kaaksyon, no? At 12 midnight kag May 8 pahuway na kag May 9 larga na kita sa mga polling precinct mga kaaksyon kag magbuto sa aton sini nga mga kandidato. Ay puwerte welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Liwat kita nga mag-inop na nai. Umpisa sining oras tubtob kita sa Takna Launay Media sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters, mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod, plus ang aton sining mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Kamusta mga kaaksyon ta sa mga kapurukan kag kabarangayan, okslang ka chibog na kapanyaga na kung wala pa paghimos na kay ichibog ta dugay-dugay. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kamusta yung mga kaaksyon ta sa probinsya sang Guimaras sa syudad kag mga kabanwahanan sa probinsya sang Guimaras, Okslang, kabayon nga Okslang kita sa sining mga inuras. Relax lang kay daw mainit ginang panahon ta subong tiyempo. Ang ibang sinig robat chagman guro talithi pero talithi lang pagkadugay-dugay mainit naman siya, no? Masingki ang politika sa pila ka mga lugar diri sa probinsya sang Negros Occidental. Ti panami ay lang niya kay ti nagahilapit sa nabilin nga mga binulan binulan inadlaw sa sining eleksyon kabayon tang kuan pagid tinguha pagid ang halos kalabanan, especially nga kung ulihi ka sa listahan dapat gid nga
kuanon tagidi sangkaron tagid mga kaaksyon. Sige, inopdanay kita, tubtob kita sa Tacna-Launay Media sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining nga mga action reporters. Kalakip man ang aton sining nga mga kaaksyon sa probinsya sang Guimaras, sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, sa Aklan ni Antique. Kamusta kamo iya mga kaaksyon amon dira, no? Kag tubtob sa malabutan sa aton sining nga pagwaragwag sa sining nga udto. Welcome diri sa inyo sining nga palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Sa kinanda na ko ang inyo sining kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Kantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ano mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad aton hibaloon karon mga balita gikan sa aton sining mga action reporters. Dalonta karon dugay-dugay ang balita gikan sa Kapitolyo upod kay aksyon Brian Morden. Mayari sang panugyan ang aton sining gobernador sang probinsya Lacson. May kaywatan dira kay nasa Kapitolyo pero politika man yan to. Oh. Ayo. Sako ba natay nila subong sa politika ba? Sa banwasang Don Salvador Benedicto, ate ginaayo sa gyapon sang alkalde nga ti maghalong lang kag iamligan ang dunang manggad sang Don Salvador Benedicto. Karon dugay-dugay aton hibaloon we have action Brian Morden ang balita sa Kapitolyo. Kag kalakip man ang balita sa Bacolod City Government Center karon dugay-dugay upod kay Aksyon Art Tayhopon. Way pa sa balita last 12 na dugay-dugay ni. Oh, daligid lang kay mang basi nawili sa tugon-tugon na ay oo. Kung din pa nagsabado dito pa nag-agil-il. Oh. Daligid lang Aksyon Radyo Philippine Standard Time las 11:46 ang aton oras. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Do kahinayaw. Daligid lang, no? Kay yaring balita pagid sa Bacolod City Government Center kay makomersyal na ko tani niya. Parang matapos-tapos na lang bala. Oh. Pag pangkakas sang mga campaign materials nga gintapik sa poste sang kuryente ginapatigayon sang Seneco. Igabalita ng karon ni Aksyon Art Tayhopon sa Bacolod City Government Center. Samtang sa Bacolod City Police Office naman nga balita, igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa. Security guard nga na bisto nga nagapalapaw sang scrap sa ginabantayan sini sa construction site mga 400 kilos gid niyo sang scrap na recover sa tricycle nga ginkargahan na intercept ini kahapon sa aton sini nga mga kapulisan sang Police Station 4. Ba puwerte gwardiya galing ko na iban sang sining kawati
Kag sa balita sa Negros Occidental Provincial Police Office, iga balita ni Akson Alvin Graba, delivery sang mga VCMs kag iban pang mga election paraphernalias na deliver na sa mga banwa kag kasyudaran sa probinsya. Kag Idel Fitr, end of Holy Month sang Ramadan ang sa mga Muslim brothers na talana sa maabot nga Lunes. Sa balita naman kay Akson Roger Gotib sa syudad sang Cadiz, mga official ballot pagagamiton para sa May 9 nga eleksyon nagabot na sa Cadiz City Treasurer's Office. Sa balita naman kay Akson Elson Patinio, grupo sang mga armado sa banwa sang Calatrava kag Tuboso aktibo nga naga-operate suno sa pamunuan sang 79th Infantry Battalion sang Philippine Army. Sa balita nasyonal mga kaakson, COVID-19 sa pungsod ginatutukan sang DOH na naman. Daway katapusan nga nga COVID-19 ay perte. Epekto sang pagkambyo ni Kerwin Espinosa sa mga akusasyon kay Dilima, ginatugyan na sang pidigya sa korte. Kaga masobra 100,000 nga trabahante trabaho igatanyag sa Labor Day sa mga nagapangita sang trabaho. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa atong sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, samtang nagapamiyo-miyo kamo sa siningaod to, pag timo-timo na kag i-share, i-like sa aton sining Facebook page kay tirahon ta ina dugay-dugay, no? I-like lang kag i-share ang aton sining programa Bayakson no Radyo Bacolod Akson BBB program, mga kaakson. Tapos ipadala ang inyo sining mga mensahe kay tinguantay na karon dugay-dugay nga basahon ina, mga kaakson. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Daligid lang kaya rin ang resulta sa unang draw sang Small Town Lottery o kon STL sa sining adlaw, mga kaakson, sang Sabado, April 30, 2022. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 37 kag 36. Liwat resulta 37-36. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige manamyaw tanay. May lang pamati sa mga kaksyon ta, kaya na si Noro, Ray Flores Barioga, kag Jocelyn, salamat gid, no? And Lorna Pacto, thank you gid Lorna Pacto, kay Jane Pereda Castro, may lang Ogatso, no? O Katso ni saya, Jane Pereda Katso. Wilina Franga Labargan, salamat gid Wilina, no? Connie Gremio Gilaran, salamat gid Connie. Diosdado Froponga, donde in Cabo, salamat gid, no? And Evangeline de la Cruz, de la Paz, Evangeline de la Paz, Niepes A. Jasmine Aldren Diamante, thank you so much to Aldren Diamante, no? Archie Baez, ang OTTJ, salamat gid Archie. Alfredo Sinigo, no? Marilo Travilla Catinoy, Morada Juanita,
Jocelyn, kay Jovi, Len Jovi Badayos, ni Misha Roques. Salamat gida. And dali lang Morada Juanita ni Misha Roques. Sara naman. Ayos, thank you gid. Salamat gid. Donald Kabasag, salamat gid, no? Okay. Daligid lang kay Mang Lantaw tadianay kay base kung may masiplatan kita. Christian Bia Dalisay, Rufino Era Gabinio, Aloro Volontate Cyril, no? May lang pagpamati Aloro Volontate Cyril kag Andro Manggilan Villarosa. Salamat gid Andro Manggilan or Villarosa, no? Ayos. Siliya Kabasaga monitor man dali. Lunila Tarosan, Gatuslao San Sebastian, no? Virginia Orteso, great lang sisterya, si Carmen Gerardino. Happy birthday lang da sa La Castellana. Thank you gid Virginia Ortizo. And Rinante Arbelyar, no? Arbelyar. May lang pamati watching live from San Carlos City. Tamyaw yalang iasawa nga si Mera Servano Arbelyar diya sa Magalion Cadre, amping tanan diha. Amping mo tanan diha, no? Rene Arbelyar, no? Ayos. Archibais gatamyaw lang sa tanan nga mga taxi driver sa idalom sang Operation Tulong Task Group. Ayos. Ni Misha Roques from Tangob, salamat gidiha. Jomari Hinovia, galantaw ko live permi sa imo paborito ko gid ang Action Radio mo. Ay birthday. Sige, salamat gid to Jomari Hinovia. Ano ni Action Marlon man? Sige, dali gilang mga kakson na standbyan ay manumbalik kita sa dili lamang madugay. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Mangin mainalamon sa pagpili sa kandidato. Mangin mabinantayon kag maid-id sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon.
Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 National Aksyon Balita, Banat, Bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:59 ang aton oras. Pabalik kita diri sa atong siring nga pangalagad. Aksyon Alvin Graba, standby, no? Katapusan subong sang Ramadan, pero I think daw may ginahulat pa sila, and maybe by Tuesday amo ang katapusan sang Ramadan, mga kaaksyon, no? May mga pila ka mga programa nga hiwaton sa mga moske, like sa barangay 31 bala mo kag Mansilingan, no? Sige, daligi lang aksyon Alvin Graba, live extension na coffee mix sanay kita, no? O kung ining Alamin kung paano sumali sa ACS-Milyones! ACS-Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang Katuan tanay ang balita ni Aksyon Alvin Graba, end of Holy Month of Ramadan sa mga Muslim brothers naton and sisters bla natalana sa mabot nga Lunes, so ining Idel Fitr, mga kaaksyon. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Sa detalye sining balita, Aksyon Alvin. Mayo, ano to? Mayo 2, Lunes o kung Martes, May 2 or May 3. Oo. Duwagli. Paano pang ginahulatan nila? Buwas nga daw aksyon na Rex, kaya ginalantaw nila ang moon sighting. Ang moon sighting dito pa na sa Mindanao, kag kung halimbawa buwas sa gabi may moon sighting na, dito sa Mindanao, posible Lunes matibon sila para sa Eid al-Fitr. Pero kung wala gid sila o kung di sila kita o kung wala gid moon sighting, di matabo diri it's either Tuesday na gid, no? Ang bulan ang ginanamin nila. Yes, sir. Oo. Kapakita ining bulan, pwede na sila ka ano na gani?
Pwede na sila kasugod sa ila sining Eid al-Fitr. Oo, ang Eid al-Fitr suno sa ila mo ni ang katapusan nga adlaw sa bulan sang Ramadan nga isa ka bulan gid ang ila sining fasting o pagpumasa subong man sa pangamuyo Action Rex. Sunod diri kay Imam Abdul Rashid Espinosa sang Abu Bakar Masjid sa Kabasi bala sa may Santa Ana sa may Barangay 31 Action Rex magatipon para sa Eid al-Fitr ang tanan nga mga brother and even ini mga sister Muslim sa sulod sang Capitol Lagun para sa Eid prayer bali Lagun Sano na? Lunes Action Rex it's either Lunes o kun Martes among hambalbala ni Imam nga pagdepende kung ti ka kung ara nang moon sighting by Sunday ati sigurado gid tanan sila by Monday. Oo magatipon gid sa may Capitol Lagun. Dugang pagdadiriya ni Espinosa, isa man ini ka holiday on the part sa mga Muslim sa diin after sang ila sining isa ka bulan nga prayer and fasting sa sining bulan sang Ramadan na liwat naman sila mag-upod Action Rex regardless ni siya kung diin ka man abing lugar sa Mindanao nga ari diri sa Bacolod di kaya nga iban may ara man Action Rex nga taga Yasang Barangay 30 may ara Barangay 31 may ara pagid diri sa aton sa may Alihis bala Dampi Action Rex may ara man sila so tanan sila magatipon sa Capitol Lagun para naman sa ginatawag man nila yang Eid prayer o kung may Eid al-Fitr may Eid prayer man sila kaga magapamati man sang mensahe nagikan man sa ila sining bisita nagikan man it's either sa Mindanao or it's either man nagikan sa Manila Action Rex para mensahe ni isang isa man ka imam nga brother Muslim dito man nagikan sa Manila o kung sa Mindanao pero this time sunod sa ila after sa sining Eid prayer sugod naman sila Action Rex sang makakaon na sila in Fulville na bala kay dumuduma mo tong experience sa mga brother Muslim bala nga 4:30 pa lang hindi na sila makakaon hindi na sila makainom tubig hasta alas 6 ang gabi di babatyagan din nilang gutom that is why nga ginahimo na lang nila diriya nga puro fasting and prayer na gid lamang Action Rex pero sa gabi sunod sa ila kaya na sila makakaon galing kay ti lain gid man kung full meal gid yan na sa kita bala Action Rex nga full meal ya tis muling mahatag man sa aton lawas ano nga oras to nga pwede sila ka kaon-kaon last stress ang kagahon no last stress to 4 o'clock sa kagahon Action Rex amo na alas 3 kagahon alas 6 ang gabi alas 6 na sa gabi tubtob naman na pasaka pagkakaon na between sinapoy di sila kakaon yes sir pwede na sila kakaon pero mag 4:30 na sang kaagahon hasta alas 6 ang hapon hindi na pwede bisan tubig budlay man bisa pero tinadaan ka uhaw init pa init pa daga panahon mo tapos badya ka pa bala gutom Action Rex grabe man nga temptation ang ila sining gina-experience sa piyak sining ara gid sila sining bulan sang Ramadan nga sa mga faithful nga mga brother Muslim ti ilay gid ginasunod nga bisan ano kauhaw antos lang gid Action Rex ti sunod sa iya maayo man ang epekto sini sa ila sining lawas especially nga hatag sining pagpuasa pagpangamuyo kay nangin kabahin na ini kung paano nila gali Action Rex madisiplina ang ila sining kaugalingon kadugay na nga ginasunod na nila kada Ramadan niya mo nang ilang ang lawas nila guro do naka-adjust naman na gani man amo man ang gani ang hambal man ni Imam Espinosa nga at least naka-importante naka-adjust ng lawas namon sa sining klase nga pagpuasa Action Rex pero at least by Monday suno siya may mahimsog nga klase sang tupa o kun lambala nga mga pwede ihawon tapos ang iban magabanding sa sulod sang panimalay nila kag dira mga ululupan magkaon and ang iban man magatipon sa tagsa ka mga moske diri sa Bacolod para tipon man sila nga makakaon Action Rex as part man sang banding sang naton mga brother Muslim. In fact, isa diriya kay nangin tradisyon sa sining bulan sang o kon sining Eid al-Fitr mahatag sila 2.5% sang ila sining ginaganar kag iniya libre gid gugma nga gihatag sa mga brother Musliman
who are in most need o kung mas nagakinahanglan Action Rex. Kabahin inisang ila sining tradisyon, sining ko, paano kami iya nga ano sa iyo, wala na problema. Welcome na welcome ka mo para mag-output kita sa pagtilipon kag magkaon kinasadya sa sining. Pila ang Muslim community diri sa Bacolod daw, kag Negros Occidental, mayara na sila, listahan? Isilig ni Imam Bitita, mga brother Muslim good actually mga Maranao, ang ibang tausog nga ari diri masubra isa kalibo, plus plang ang ila sini nga mga miyembro sa pamilya kag ang mga balik Islam bala Action Rex ginasiling masubra sila mga 2 to 3,000 sila nga grupo Action Rex. So damo man sila gali, no? Yes sir, Mga 4,000 more or less sila. Oh, diri pa lang sa Bacolod. Bacolod pa lang, naway pa ng Negros. Pa lang Negros Action Rex. Bacolod pa lang na. May ara man iban nga mga negosyante like kato sa Sur o ato sa Kabangkalan. May ara man sila yung moske sa Kabangkalan pero iban ara man dire sa Kawayan, ang iban aras banwas ang Ilog. While ang hinigaran to gani Action Rex kung malabayan mo kung kaysa going ka sa South, may makitan ka man nga dako man nga moske dira sa area man sang hinigaran. Ara man sila sa norte kag iban pang nga lugar sa probinsya Action Rex. Ari ang pahayag ni Imam Betita. Assalamualaikum, mga brother and sister. Actually, ang preparasyon naman sa gamitin ng ating mga leader Muslim para na mag-celebrar sa Idil Fitr, no? So, may harap sila nga proposal nga basi dira kami sa Lagon magatingog sang 8 prayer morning. Mga 6 o'clock mag-start. Mga ang ginapatugtan sa subong na aton yung mga leader na dira kung aprobahan na ang permit sa Lagon kay parang isulgar natin ang Eid prayer. Imam, saan ho natala na ining Idil Fitr, sir? Ang Idil Fitr gina-custom nga sa buwas may moon sighting sa buwas. Kung nakita, naman di ma-Idil Fitr prayer na kami. Pero kung hindi makita sa Sunday, sigurado na ko sa Marcos Eid prayer na ginasa. Ay ang Eid prayer depende sa pagbuhat ng bulan nga makita sa moon sighting. Kami nagdepende kami sa ang source naman nga ginakuhaan nga final dito kaya nagkakuha kami sa Mindanao. Pero sa Eid prayer, ma-disperse ng mga brother ng mga Muslim, magkanya-kanya katlo ay terang iban natin ng mga brother, mapulis na balay kag sila mag-celebrate ang ilang family banding, no? Kagang aton nga, niraman kita sa mga moske. Kasi nasa Abu Bakar, niraman sila mag-celebrate ang kamusalos ang pagkaon para sa ginatawag na banding sa mga Muslim brother. Sa amon nga bilip, before sangit, kinanglan matag na sa imo nga nasakat, no? Nga kung sa iban nga bilip, amo ilang ginatawag naton nga tight, no? Pero sa Islam, ang imong manggas kung wala utang, 2.5% sinayatag mo sa imong mga pinaka-fortune nga mga brother Muslim, no? Amoy na ang paghatag natin kay para may reward kita nga dako. After a prayer, kung may mga preparasyon dira, open na, maskin hindi ka Muslim, pwede ka dira kain sa pagtaon. So Rex, ang kabahin lamang sa nga payag ni Imam Abdul Rashid Espinosa. Sorry kagina kay na mentionar ko to kagina si Imam Bitita, no? But amo to agating ugma na ni Abdul Rashid Espinosa. Balita nagikan na sa patrol ay ni si Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Ginaksyon Alvin Graba. Balita sa patrol mga kaaksyon, no? Live extension Super 5. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang
iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, konsiderar ang pila ka Kita, mga kaakson, ini may kang tanan sa pangkakasang mga campaign materials nga gintapik sa poste sang kuryente ginapatigayon sang Seneco. Subong nga adlaw, mga kaakson, ginahawanan nila. Plus, ining isa ka konsihal kunong nagpapili ho, nag-withdraw sang iya sining kandidatura. Anong rason siniman? Ambot ko nakasumiter na officially sa Commission on Election. Yaring kaundan sang report ni Akson Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. Akson Art. Ang pagpamupo bao daw bunga sa santol kag sang malahalon nga mga mangga ba. Pero ang operation ni Action Rex kag patigayon subong adlaw sang Central Negros Electric Cooperative. Sa una tuti ang ilang mga personnel nga ginactivate subong adlaw, massive actually ini nga pagpatigayon sang pagkakas sa mga posters, campaign material sa mga kandidato nga ginatapik sa mga poste sang kuryente, ginapatigayon sang Seneco personnel ang ginactivate nila actually amo ini ang mga nagapatigayon sa meter reading kag lakip na ang sa maintenance no ining pang kay Oblas Poste. Amo ni sila subong ang nagbuligid to the whole Bacolod area nga coverage para magpanghawan sa ginatapik nga mga campaign materials sa poste sa kuryente. Now, sunod rin kay Ma'am Malo Paroco sa Seneco Bacolod, ang ila nag-serving Public Information Officer. Sila nga actually ang ginahimo namon subong isa ini sang response matapos nga tuman kadamo Action Rex ang mga nagakabit nga mga posters sa mga poste sang kuryente which is illegal actually. Lapit na lang eleksyon na mo pang pangkakas nila? Hindi, nag-operate na sila last time pero hindi massive kay pagkakas nila bayaan man nila. Pagtalikod sang men may nagatapik na naman, may amo naman gisakas poste. Di subong na mo damo nagdiyaw? Pwerte nagdiyaw. Daw amo na insakto tong imo term nagligan nga daw Flores di Mayo, giginamulak to ng poste sang kuan mo, hindi bulak. Ya kundi mga campaign materials na ti mahal pa na kay kanami nga daan sa gingamit nga sahi isang tarp. Ang iban duldalag ko paning sizes nga ginatapik sa poste sang kuryente. So illegal ina way na ginatugutan kag delikado para man
in kaso nga may ara sa nga magluntad nga problema sa poste, madelay ang pag-response kag pagtrabaho sa mga crew bangod sa Dabal ini siya aksyon na Rex. Siling din ni Ma'am Malo Paroko, siling niya ang mga tinaw, ang mga politiko actually ni na istorya naman nila antes pa man ang pag-umpisa sa campaign na period diri sa lokal, pero siling niya ang iban diri galing ang mga supporters nila nga gintugyanan para sa patigayon sa postering na napakahapos naman lang iban niya kundi ito malabayan nila kapin pagit sa poste sa kuryente dito gina topic action Rex. Gitsa gaton sa iya kung wala may mga ara pa legal implication or himuon ang ang ilablit talatapan upod sa Comelec. Sila niya depende na pero sa part sa Seneco, why pa man subong nalabutan ang inang paghimo no kung may legal implication ini sa ulihi. So damo na ang ilan nagkakaas umpisa kay ina sa ngaga sa massive operation nagilagin patigayon. Yari si Ma'am Pinakamilog team nila? Damo action Rex, hindi lang isa kundi ginsaturate nilang bilog nga makulod kay gusto nila ubuson gid nimo. Tiguan nila nga maubos gid kay actually hapos man lang na kung may mga boom truck sila yung gamiton mo. Nga may ara bala sakyan ang mga personnel nga mo nang magtibong sila malapit sa posting ginatapikante pila man lang pamulpog sila ka gamit ang martilyo kakasne dayon. Tiba-tikulo may gasunod man sila. Gasunod pang butang naman na pagtatalin eh. Tiya mo nang lain. Tiya mo nang delikado. Kaya kay ito na. Sigurado ginakason Rex. Kung may kakas na yan, may manugtapik na nagasunod. Laban. Yang buli malang sa manugkakas, ang ilan ginabantayan. Tinatawon pa na, kung may harapan masunod ng mga kaiti, kuwan pa mo, 9 days pa nabilin bago ang eleksyon. Iba niya manginyadi pa na, sinigling kasto, Islanda na po pamanda di posters kada camping material sa kwanta nito itapik liwat operation taliwat kang gabi dasig mo lang nasunod si tapik mo dasig butangan mo na malansang kag pulpugon dasig lang na yan kabit naman liwat kamay pa hindi na namatabo liwat after sa sining massive operation sa Central Negros Electric Cooperative. Yari si Ma'am Malo Paroko. Nagiging na siya nga hindi siya pwede kabutang sa mga poste natin for a safety purposes. So, subong kami nag-start today kami nagpang-backlash pero i-ongoing na naman until before sa election bala. May layi na action art mo, nakita mo to sa aton nga post nga may layi na hindi ta pwede ka pamutang sa mga poste sa kuryente. Why na ni upod yung Comelec personnel ang Seneco? Bali may team lang kita nga matigo? Team lang, pang-backlash lang, kay allow man kita huo. Bali, team na natin si Seneco nga mga aton sa mga linemen kag mga meter readers. So, ginusay ta sila sa buong muna sa para pang-backlash. Hilugid nga bakolod, siguro sa bakolod sa mga ginatutukan nila. Actually, ang mga politiko, guro, hindi mo na sila kapamutang ng ila para mga alalay. So daw kapadali na lang, wala na lang nag-inform pa na sila before pa sa sugod sa campaign period. Pag nagapamang tako, daw wala lang bala sa ila. Why sila iban base, wala man ka-intindi or iban, wala man kabalo, or iban kabalo man. Pero daw padali na lang bala pa-convenient sa ilang na sila magutang kayo. Why man yung Seneco plano no, nga maghimo legal actions against... Wala man, bali ginapabaklas lang sa iya. Daw so, daw sa iya sa Comelec daw wala man. Abala sa Rex ang parayag ni Ma'am Malo Paroko sa Central Negros Electric Cooperative. Hopefully yung ginakabalakan mo, kag ginambal mo, hindi na matabo karon after sa sining massive operation. Kabay pa buwas, hindi naman liwat mamulak ang iban nga mga lugar o ang mga poste sa posters no sa kag campaign materials sa kandidato. Actually, si Atty. Sorbito ato sa ginda pamangkot mo gin-check naton sa iya galing kay may meeting pa sa subong action Rex. May Zoom meeting siya with the National Comelec. Siling nga ba this afternoon may ara man siya hatag nga palayag pero initially nakuha na tondo siya ini congressional candidate palay nimo. Congressional candidate? Ha? Congressional candidate? Do mo nang sumiter sa niya sining nakasumiter na gid man siya sa Comelec?
Amo pa na ang gina-check naton kay hindi pa maka-accommodate. Actually, try na tudagan sa tenso Hindi, dito. hindi pa na official kung hindi sa makasumiter mo. Gani. Kung hindi siya makasubmit, hindi pa na yung official. Kung plano pa lang, that is another thing. Mas mayugi kung may official sa submission sa withdrawal. Pero siyempre, mag-amuni action next ang alam niya na iya, hindi na makakasda sa baluta. Hindi na. Naka-print na iyang alan niya sina. Galing ambot nga nag-atras hindi tama balan kung anong rason sini. Hindi taman pa palayag pa kay hindi pa officially nga halin sa COMELEC nga nag-atras si Kwan kay tani i-announce lang ni nga nag-atras siya. Galing hindi pa man official mo. Why man niya sa magkapugong ni sa kandidato mo? Ang ato lang dira kung basta congressman siya. Congressional candidate ang naging papilian. Ang confirmation sila karon sa COMELEC after sa sining Zoom meeting ni Attorney Revo Sorbito, hibaluon ta niya kag kung ang pangalan niya para at least officially kung nakabato na nila ginman ang withdrawal ma-confirm na karon sa Commission on Elections. Balita gikan sa Bacolod City Hall, aksyon at higupon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Rat. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Kidaksyon Art hupon balita gikan sa Bacolod City Government Center. Standby aksyon na Brian Morden. Dire kita na DTX 500 capsule mga Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of 20. Mangin mainalamon sa pagpili sa kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada issue. Ikaduha, kibalua ang mga issue o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, issue kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, corruption, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum.
That Candidates Forum hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. Ang balita ni Aksyon na Brian Morden mapakapitolyo provincial kita mga kaakson no? Sa Kapitolyo hold up kag ransak sa DSB isolated suno sa alkalde apang pulis dapat nga magrubing kag notship office ginbuksan sa syudad sang San Carlos. Yaring countdown sa report ni Aksyon na Brian Morden sa Kapitolyo. Aksyon Brian. Action Rex sa pisan sang sunod-sunod nga kaso sang nagligad nga Miyerkules ang gabi may ara sang hold up kag subuman may ara sang pagransak sa duha ka mga establishmento sa banwa sang Don Salvador Benedicto, pero sunod diri kay Mayor Marcelin de la Cruz nga hindi dapat magkabalaka ang pumuloyo labi man ang mga negosyante dira subong kag ang may tuyo pa nga magtukod sa ila sini nga negosyo. Sunod diri kay de la Cruz nga isa ka isolated case gid lamang ang natabo kag ginaimbestigahan man sang id sang kapulisan ang amo nga insidente. Ang una to nga hold up sang kasisidmon gina-check pa diri kon may ang upod sang foreigner nga babaye base may ideya siya. Ang ikaduwa naman niya nga ransak Action Rex gina-check man kung ano balang kantanan man sining suspitsado sa kung ano man nga mga hitabo sa palibot dira Action Rex. Ano? Angot sini apisar nga isolated case gid lamang pero si Mayor nagaayo sa mga kapulisan nga magpatigayon sang police visibility patrol agod nga kung makita ng kapulisan sa dalanon sa mga lugar ang mga suspitsado matahap man nga maghimo sang ano nga himo sang aktibidad kaangay sadto Action Rexa. Mula ang nakonsta hindi siya pre-coins so wala pa sila puro kabutang CCTV hindi mo ikaw na sa CCTV so anyway sige lang ang ako niya ang ako naman niya presidente municipal mayor hindi ka tukangat na pagkita mga CCTVs na to most especially entrance exit in 3 points or palitin doon sa Salvador Benedicto, one in Candanon, one in boundary with Bungan, San Carlos, one with the boundary na doon sa Juan, sa barangay Bago, doon sa Salvador Benedicto, and boundary with Cayabrava. Tapos sa Spark 16, may yata na tatlo na kano ka triangle ng Galanda, na po sa San Carlos, Bacolod, Calatrava. Put CCTV sa air, at least monitor na ito na ang time kung sino ang muna siya. Military. So, mo na siguro Action Brian ni Monta. Ang discipline ito na ginagapolis. Tayo ba siguro nag-lax man sila, kaya tapulong tang man sila, nag-lax na sila guro, ang police visibility, pagkanal. After all, inagin na yung Mayor. Amo nang palayag ni De La Cruz angot sini nahibalaan nga ang Don Salvador Benedicto ti Subong ginkabi gini siyang summer capital sang Negros Occidental kag damo na nagasalalaka to sa matag adlaw nga tanan na Action Rexa. Sa ibang nga balita ang Notchep Galiho nagbutang sang kuan na gid iya inang opisina didto sa syudad sang San Carlos tinalikdan nga adlaw ining Notchip nga ini ginatawag ni siya nga Negros Occidental Comprehensive Healthcare Program sa diin nga nagbutang sang opisina sa San Carlos City Hospital. Ini lang gipangunahan mismo ni Negros Occidental Governor Jose Eugenio Lacson kag tumanagtambong Action Rex si Congressman Balmayor no sa nasabit nga lugar kag si Mayor Rene Agustilo atuman ang hospital City Hospital Acting Chief nga mo si Dr. Mary Genevieve Montano Action Rex ang tinutuyo sining Notchip nga ini agod nga
kung ikaw ara abi sa first district o kung malapit dito sa syudad ng San Carlos, hindi ka na magpadulong diri sa provincial capital. Labi na gid ko no chip card holder ikaw, dito ka na lang yan palapit sa nasambit nga lugar para hindi ka na ayawan pa sa pagbiyahe. Na hibalaan nga ang chip members nga ini amon islang qualified nga mga dependents kag entitled sa libre nga outpatient care nga ginatawag na ginapartisipahan sang mga government hospital sa probinsya sang Negros Occidental, Lakip, Mandiri, ang Corazon, Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Ang noche member diriti makabaton sang 5,000 pesos kada tuig nga asistansa sa pagpabulong laboratorio, radiologic examination, dental services, na bulong action REX. Makaranantang tingog ni Govson angot sining no chip nga satellite office dito sa syudad sang San Carlos. Mga balita gikan Kapitolyo Provincial, Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:34 ang aton oras. Salamat gid Aksyon na Brian Morden sa balita gikan sa Kapitolyo Provincial, mga kaaksyon. May tisianay ko lang balang imo. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Mangin may inalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka man nga bahin sang Pinas, labot Ang report ni Aksyon Art ay hupon angot sa pag-withdraw sang isa ka kandidato ti may araman independent candidate ganiyo nga nagsuporta
sa kandidatura ni Albi Benitez sa pagkaalkalde diri sa siyudad sang Bacolod, mga kaaksyon. Ining independent candidate ni sa pagkakonsehal nga nagpalayag sang iya suporta amo si Rico Villafuerte nga sa independent ni sa nga grupo mo amo na nga nagpalayag siya nga masuporta na siya kuno kag ang iya sining kampanya with Albi Benitez naman, mga kaaksyon, no? Mo naging palayag ya kahapon nga adlaw sa isa ka press conference ni Villafuerte nga ti madamo sang Bacolinyo nga madugay nang nagapangita kuno sang pagbag-o suno sa iya sarang nga madala ini sang grupo ni Albi Benitez, mga kaaksyon, no? Ginlaragway ni Villafuerte bilang humble kag ti sincero nga magbulig sa pumuluyo ini, mga kaaksyon, si Albi Benitez. Amo nang mga senaryo may nag-withdraw pero hindi pa confirm karon dugay-dugay. Mabalaan ta ni sa Commission on Election diri sa syudad sang Bacolod kung sino ining nag-withdraw. Although nga may name kita dre, kag isa man ang nagpalayag sang iya pagsuporta sa kandidatura sa pagkaalkalde kay Albi Benitez naman, mga kaaksyon, no? Gamatamat, no? Samtang nagahilapit ay kadamo sang pagbag-o daw kadamo lang, mga Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Samtang nagahilapit ni daw kadamo sang mga nagatipyada. Ay, puwerte, no? Sige, kung ang amigo ko paling nga pili na kamo nga pili. Ay, puwerte. Sige, itugyan ta na sa pumuluyong gamhanan, especially sa mga butante ta, ang pagbuto sa May 9, 2022 nga eleksyon, mga kaaksyon, no? Daligid lang kay matagta pila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa diligidlawang madugay. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pila ka importante nga mga pahanumdum. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon.
Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka man nga bahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pang i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kakay sa ibang nga network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po di ba medyo mataas ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sunod ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa Subo. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundog nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Kami diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema,
ano niya gid, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. At tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic iban damo na dulanog drama diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang Nasa tamang serbisyo. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banak, bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banak, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Balik na diri sa atong sining pangalagad Aksyon no Radio Philippine Standard Time las 12:53 ang atong oras. Kantuan tanang balita ni Aksyon Alvin Graba sa Negros Occidental Provincial Police Office. Delivery sa mga BCM so kagiban pang mga election paraphernalias o materials na deliver na sa mga banwa kag syudad sa probinsya. Yaring countdown sang report ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, liwat nga manduan ni NOCPO Provincial Director nga si Police Colonel Leo Pamictan ang tanan nga mga chief o police banwa kag syudad diri sa probinsya para diri sa hugot na naman nga pagbantay sa mga vote counting machine kag iban pang mga election materials matapos na kumpleto na ang delivery kahapon nga adlaw. At kumpleto naglitanan nga mga LGUs na pangdulungan na. Yes, Aksyon Rex, kahapon lang ni natapos sunod diri kay Lieutenant Abigail Donasco. Ang mando diri karon sunod diri kay Lieutenant Abigail Donasco base man sa mando ni Colonel Pamictan nga ang hugot diri nga pagbantay sa mga opisina naman sa Comelec offices diri sa probinsya Action Rex para naman kahit papano yang secured gid ang ining sa Treasurer's Office guro nilagin turnover na. Yes, diin amo ni Action Rex ang ginabantayan karon kay ang mando diri nga ni Pamictan man Action Rex ni Pamictan sa tanan nga mga COPs o kan Chief of Police, especially mga unit commanders nga kay Como ara na na-deliver na ang tanan nga mga vote counting machines and other mga election materials magplano o kung maghimo na sang pre-deployment and briefing sa mga PNP members sa italom sa Negros Occidental Police Provincial Office. Nalakip na diri sa mando ang mga kapulisan sa italom noon sa 6th o 5th Regional Mobile Force Company. Ang first galing tapos na guro tanan ng plans and programs including ang deployment nila like sa BCPO do ginahulat na lang nilang formal nga delivery implementation pag iti sang tao bla. Sakto na Aksyon Rex gigulan taon siguro manuman na ni guro nila tanan kay ti 1 week more or less na lang nabili no. Kundi 1 week na lang kay pamangkot na ti abi ko okay. Pizza Utsuya deployment na siguro. Silingani ni Donasco sir, hindi lang ko ma-reveal sa date ha. Pero okay. Pero Pizza Utsuya deployment na iya tanan niya. Pagka bisan ikaw gani guro deployment mo na guro. Takbo gani lumay na remind. Pizza Utso kuan na deployment na sang kapulisan, army, mga kagrupo nila nga mga puwersa pagid deployment na.
ang kuan gani direction Rex nga kunti aside sa sining augmentation sa mga katapos sa Philippine Army. May ara pagaliya ang liwat nga augmentation man sa mga force multiplier. May ara gid na yan. Oo, tanod mga pipa tabi. Para naman mag-render man sang ila sining nga duty. Number 1 diriya to maintain gidya ang peace and order in line sa antes kag in line man sang election action na Rex. Ari ang pangayag ni Lieutenant Abigail Donasco. Atong DCM and other election material na-deliver sa iya ka mga distribution, complete delivery and distribution of official ballots naton, ang dispatch naton from Negros Occidental, no, kagako, no, ginpatigayon ina kag mga sa iya ka cities and municipalities. May reminder na si Provincial Director sa aton mga hepe sa pantay sining mga DCM. Aton Provincial Director, no, he reminded the full alert with especially aton mga COPs. As a matter of fact, this moment is take to antagid, no, kag ang aton mga COPs commanded that para sila, no, para mag-delegate man sang task sa aton mga personnel, especially aton mga ballots and everything related to election. So Rex, ang kabahin kita mga asang pahayag ni Lieutenant Abigail Donasco. Report nagikan sa PPO ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon na Alvin Graba. Balita gikan sa Nukpo. Sa iluwanta naman ng Bacolod City Police Office ang BCPO. Si aksyon na Eric Magbanwa, security guard nga nabisto blahong nga nagpalapaw sang scrap sa ginabantayan sining construction site. Ilabi na sa Barangay Bata ba? 400 kilos ba? Tagpilang kilo subong sang scrap. Ay na-recover sa tricycle nga iyagin kargahan mga kaaksyon. Yari ang report ni aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon, Eric! Aksyon, Rex, congratulations, no? Congratulations, ha? Sa Lunes na kita masugod. Dito sa Lunes na kita. Lunes na gidman? Lunes na gidman sa lusong semana. Tapos sa... pagka pizza 8 at timing gid na. Timing gid na nga mahabok kita, no? No? Maghabok. Habok ba? Ayo di purma. Nahabok urong Guadila. Bulsa. Kay bastante na. Okay. No? May ara ng giveaway sa election. May Dr. Ramil Oy pa. Ba, giveaways, no? Si Dr. Ramil lang ako niya. Ayo di purma. Si Dr. Ramil lang. Damo na ang tirada Action Rex, no? Damo kita sa mga benepisyo, no? Ba, benepisyo? Kagi ka, kwan ba? So, kagiritar sa... Ayo di purma. Kag kuha sa benepisyo sa SSS. Iko ko nato, iskultiro, dahil si Kamagkaraga pamatio, Sino? Si Miko ko nato, iskultiro, sa SSS Kamagkalalbra, ara sa sumundra sa balaya sa Barangay Sumago, Always na sa monitor, Mayroong pagpamati lang da, sir, sa lubos ng pamilya. Tinda mo ta benepisyo sa Lunes sa Rex, no? Magbahaan. Ayo di purma. Hindi lang ang paksan nga benepisyo. Kag siguro ti amo mo na nga mga benepisyo. Sa pizza no ibiguro. Sa Rex. Dahil nagkamagasugod mga po nga kalbaryo, no? Alam ba ni? Ayo di purma. Kalbaryo sa conference election, no? Kay daway na ni untap. Si life extension gani. Ano siya? Si life extension. Ayo di purma. Matik na. Ato na. Kasi may giveaway sa sa, no? Alaban eh. Magtilipon-tipon kita ba sa sir sa eleksyon. Namin pagkat kung may giveaways ka mo. Uy. No. Sino yan mapalaro, no? Lapit na lang, no? Daw gadambos la siguro ni isang wala ay. Ate, ang wala gini. Ayo di purma. Doon na sila, Sa patak sa Pizza Uno, boss. Damo na ni ang gagios. Damo eh. Damo na yung gagios, damo na yung gamaneuver.
Oo. Sa simana nga nabilin, pero kung way kay nugiho, way ka man na. Ate, wala kita kaya yung magkumagiho ka, piho. Malaban Kaya kung magiho ka kasi piho, pa sila ng tao sa mga imo, dala na. Ayun, di purma. Dilo, dala ka masakit. Ang balantayan, pizza, otso, gini. Ate, sa pizza utso, walang tawag nga, sutay. Gets na. Balantayan na. Oo, Mansig balantayan suhot na hasta Oo, kagahon. kagahon na nasa haga sa pizza utso, hasta pizza 9, ang kagahon nga sutay na. Labaning iba, inig tulog-tulog ya. Oh, the price is right mo. The price is right. Way ni tulugay ang iba niya. Wala na natulugay kasi ako na ng biyong. Labaning. Matik reaction siya. Isig monitoran na nasla. Laban ni. Then ang damo, dublihan. Dito nila. Dublihan na nila. Dublihan na nila. Taga 1K abiling ya, imuha na 2,000 yung mga 2,000 kaya di na kamo sakon, 2,000 ako na. Napunod ang tirada, no? Kung mga Mayo, no? Ayun, di purma. Kung mabakas ka na kakabalante, kung dua imo kapit, dako-dako gini. Laban ni. Dako-dako gini. Mag-gibtong isa 3,000, mag-gibtong isa 3,000. Bao, 6,000. Isa ka lang nakatawo. Isa lang nakatawo. Mag-apat ka mo kabutante, mag-5 ka mo kabutante. Wow, damo-damo, no? Ayun, di purma. Ika ako, damo pamilya mo, kung damo bata mo. At damuon tay. Ayun, di purma. Hindi ako. Sige, Melisando. Damo lang malantayan sa eleksyon, Nasa dyan si GBL Luntayaw, Amo man si Pablito Benedicto sa diyan man, no? may lang Sa ang si Palay. pagpamatid sa inyo, sir. Mot si Jopred sa pantag si Kapchat. At tinasadyahan man sila Ara na. Aray. Ayun, di purma. Ya, tumbo-tumbo man sila subong. Uy, kaya ito na. Uswa ka daan. Uswag man. Ulma na yan. Ayun, di purma. Hindi ang Kalipat ko kaya wala mong maswagon nga adlaw, no? Wala mo may maswagon para nga di malipatan, no? Ara na. Oo, matsaga mo na. Ayun, di purma. Sige lang bala. Kaya ginalaga pa niya YouTube lang lagi. Sige lang bala. Sige, total boss, pizza 1 na. Pizza 1 na. Si kakawan Jopred, harap naga-monitor. Oo, Wad? Mate ka. Okay. Ayun, di purma. Mayor, Rita Tabuara, sa Kawayan, may ang apunta. May kontrato sa Kawayan? May kontrato daw, digit bugat. Mayor John Rita Tabuara sa Kawayan. Hindi may kontrato, puro digit bugat. Tigod Oo, wag kita na Mayor. Ayun, di purma. Joke lang na namon, Mayor. Kung may aras, yawat naman, Mayor. Kung may arat, Yawat pa. Ayun, di purma. Ayun, nasirata, no? Kainat po. Si Jenny Solgon, linya, Action Rex, Action Eric, hello, how are you? I'm still here, alive and kicking. Good. Taho na, be. Ara. Ayun, di purma. Paho lang kadamo, paho. Paho subong. Tigpalaho nga Basta ng Mangga Festival sa Gimaras, Dali, dalam na mo. Ang butang kung saan, to, Bulan sa Mayo na dalang ilang Mangga Festival. Magkatatos si Maras kay Eat All You Can to paho mo. Ati malarga ta to, Kita national piano, Oo. Dali pre art. Okay, Sige. Boss na yun, Ayun, di purma. Wag in advance. Ara. Ano ning nabisto nga security Hindi, kung sa manampag ni Action Rex, kung sa manampag ni Pusoy, parot. 400 ka kilo. Naparot ang... Damo ba? Naparot ang kwan, ang security guard. Ano mo bisto, Pinagwa yato sa construction site yung mga materials so pinabaligya iya. Nari malasong security guard kay isa na sa kabisas kini mo Action Rex. Ikatatlo na kabisas kini mo ginakoy ni kay Police Major Chiguwe. Ya sir ni na sir isa kabisas niya katatlo ko na ni sir. Dako-dako pa rin yung katatlo ni kay 400 kilos ni mo. Uy, tagpilang kilos ang subong nga. Pagpula 10 kilos ang Action Rex. Pulo, guro. So naman ang scrap. Ang manag-scrap nga na po to, mo manang tuksoon mo ba? Base 15 ko no, kilo.
15 wala guro. Wala guro 15 guro ah. Mga gist tub-tub 12 guro O tisipa pala times 400. Wow, takot-takot tali nga kwarta ni. Mga 4,000, mga 5,000 guro Kaya kita di malas ni ang kuan ang driver is tricycle kito mo nang iya nga amo nang konsabo yung tricycle driver mo. Ti ambot ko malusutan sang gwardiya na sa iya agency kag sa iya ng kliyente na. At kaso ganyang pasaka ni Major Richie Gui di siya laban na bagay qualified theft ni. Oh. Kaya mo sila nga qualified theft ka na no bill recommended ni mo. Laban ni. Tapos ang tricycle driver ni ang kaso ni theft. Dali ka ni sa sabong ma-detain access kita nag-lapse naman ng reglementary period. Siguro ang filing sang case ni sa Lunes, regular filing na lang ni. Iti ang modus ng lang iti kada kagahon ko ini may ginapasurod ni security guard Jason Imet sang Domer Security Agency ang tricycle nga konsabo yung si Danilo Espino. Siya lang da isa tricycle sino? Isa lang da sa nga gwardiya? Oo, isa lang da isang gwardiya da sa sinang lugar. Ito mo na guro na dimat sa At ito kahapos lang. Si Pabla ka tatlo ng kabeses na imo. Galing ito parot sa katatlo. Malas pa na tricycle driver ni kaya patrolya ni kahapon kagahon ng kwan ang station number 4 nga police pala. Sinakita nila nga may karga nga damo-damo nga mga kabilya. Di pagkakita sa tricycle driver ni Danilo Espino, nag-iso ni Golpit, ang police nagduda niya na itong karga. Kagahon may karga nga mga scrap ni karga mga kabilya ni. At check wala sa papilas kita. Abaw. Sa darayon nga investigar ni Police Major Richie Gui, nakanta ni ang kwan, ang tricycle driver ni Espino, na sira, may kasabwat ko da niya, may arak ko da kwan, upod, mismo man ang security guard na si Jason Imet sang Domer Security Agency. So aral ni sa Cagayan sa Security Agency, pero ang kaso posible depende na sa nag-kontra sa construction sa kontraktor sa construction na construct na ka-building sa ngaya sa ospital sa may kilid isang Ceres Terminal sa northbound Axorex, no? Monday sa parehag ni Police Major Richie Gui. Mga alas 2:20 sa kagao, patrolya iniaton nga mobile dira sa may Herbias 3 sa Conferential Road, Barangay Villamonte. So pagkakita nila nga may patrol, gulpi ni ang tricycle lumiso. So nagduda atong tropa, so sundan nila kita din papahigan kay do damo karga. So sang din verify kung anong karga sa tricycle, dito puno ka mga lagko nga kabilya na bla. So pangitaan sa dokumento kay kagaho na kung di naalin, so wala siya may isabat. So ginuhulta na isang gidala sa station kag na panalmanta ang investigasyon dito siya nagluwad na dito gali ni halin niya sa may area police station 3 dira sa may gina-construct na building na hospital na kuno dira sa may kilid ng Ceres Terminal dira. So pagka natun ang report na dito nagalin kumangkot kung paano yung anak ko na nga mo nakadamo mga more or less mga 400 kilograms to actionary mo. So dito nagluwad siya nga kung saboy ang duty guard. So din coordinated to sa station 3 sa hepe kay Armelin Marga. Then din nakadtuan tatong site kung dito nagkadtuman ng supervisor sa security agency na kagawad na sa mata siyang charge sa security agency. So dito sa ministerya namon ang gwardiya, dito siya nagluwad na ikatatlo nga beses siya na to galing na palapaw, galing na rimalasong ikatatlo. Aksara si Police Major Richie Gui ang hepe sa Police Station number 4. Ang inyong kakson sa Bacolod City Police Office, ako naman si Aksyon Eric Magbala nag-report. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Live extension na vitamin D3. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang
iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of 20. Mangin mainalaman sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas ng Balita ni Aksyon na Roger Gotib mapa Cadiz City kita mga kaaksyon. Ini may kang tanan sa mga official ballot o pagagamiton sa May 9 bla nga eleksyon nagabot na sa Cadiz City Treasurer's Office. Yaring countdown sa report ni Aksyon Roger Gotib. Aksyon Roger. Action Rec kag-abot na ang mga official ballot nga paggagamiton sa panabuton nga May 9, 2022 election diri sa siyudad sa Cadiz kag intended dinhi sa 22 ka mga barangay kag subong man sa mga eskwelahan sa diin nga amo ang mga polling precinct. Now ang pag-abot gali sini kagabi pa pero kahapon pero ang pag-account kay inagid lang kag suro pa sa kay Ma'am Cristina Puentes ang amo din City Treasurer's Officer nga amo ang nag-receive sini ang iya sini nga talatapan kag ang mga yamanda nga mga personnel tungod kay nag-overtime sila subong para nga i-check ang nagalabot ng mga official balot. So no, sa kay Ma'am Cristina Puentes ang City Treasurer sa siyudad sa Cadiz. Amo nili ang mga official ballot nga pagagamiton sa election pa sa May 9. So ang inila 148 ka boxes kay may ara kita 148 ka clustered precinct. So dili lang gid na di siya matiner hasta na matigyot sa mga electoral boards. So ang nag-abot man nga mga ballot boxes nga sa diin gin-receive man sa amon diri nga City Treasurer's Office karon na gin-transfer dito sa may gym sa high school kag gin-scortan man sa mga katapos ang kapulisan sa direktiba nga atag man ni Police Lieutenant Colonel Heldian Dispi. Sa karon action right halos kompleto na kay ara naman ang 148 tanan ka mga vote counting machine sa COMELEC kag may nakatalana nga testing and sealing sa prabuton nga Mayo 7 suro man sa Attorney Jonah Cabanilla ang amon diri nga COMELEC officer. Ining 148 naman ka cartoon nga wala pa man may baluan kung pila gid ang unod sini pero may mga present number na nga dira siya pagagamiton ang karon custody kagaari mismo sa sulod sang opisina sang City Treasurer's Office ining mga official balot. Report gikan sa siyudad sa Cadiz para sa Aksyon Balita Banat Bulig. Una sa balita, una sa aksyon. Hindi sa Aksyon Roger Gutib report sa Bacolod. Aksyon Roger! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Aksyon na Roger Gotib. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Samtang sa balita naman sa First District ko.
Kadtuan tanay si Aksyon Nelson Patinio, grupo sa mga armado sa Banwa sang Calatrava kag tubuso aktibo nga naga-operate kuno suno sa pamunuan sang 79th Infantry Batalyon sang Philippine Army. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Nelson Patinio. Aksyon Nelson. Action Rex, 3 sa 5 ka mga miyembro sa armado nga grupo ang ginamonitor sa mga militar sa Banwa sang Tubuso kag Calatrava. Ini ang ginang-kumpirmar ni Lieutenant Colonel J.J. Habenes, ang battalion commander sa 79th Infantry Masaligan Batalyon nga nakabase naman sa Barangay Bato, Syudad sang Sagay. Suno pa sa kay Habenes aktibo nga naga-operate ang nasambit nga grupo sa nasambit nga Banwa. Damlag pa nga duha ka persona ang ginapamatay sang 3/5 ka mga sospetsado sa Banwa sang Calatrava kag Tubuso sa unang quarter sini nga tuig. Yari ang kabahin sa pahayag ni Lieutenant Colonel J.J. Habenes sa interview sang Action Radio. Ang kabahin sa pahayag ni Lieutenant Colonel J.J. Habenes ang 79th IB Commander. Kaaksyon nyo Nelson Patinio, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Nelson Patinio, balita gikan sa 1st District sa Banwa sang Calatrava, no? Ang problema naton ti ang makabulig sa constipation. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Mangin may inalamon sa pagpili ng kandidato. Magdaligid lang mga kaksyon na sanbayanay. Balik lang kita, dugay-dugay pagkatapos lamang sini. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ang balitang ito ay... Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Mangin may inalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una,
maghimo sing listahan sa mga kandidato kag maghimo sing listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga ka-aksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka man bahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pesyar na tayo! Pesyar na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets, kaangay sa cellphone kag computer.
Gani, iyari tila kumamposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat nato nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous rain ang nag-sagbit sa faktor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa nga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo
Kaya tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio, kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Enrique Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, gainin-sindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya isang solusyon. Kapin pa sa kinalanon sa among mga pamilya. Tanan kami dialos, pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, kaya ibang damo na dulanon, dramo, diri sa action si manager, suportado dito tama sa amon. Kay wala kami na pabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglapkas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account Kuning. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon. Ito sa tiyempo, diri sa itong sining pangalaga pasensya ginang wayta malabutan na kay kulabos kita sa orasan naton mga kaaksyon. Nagaagda na kita sa masunod nga programa ang This Is My Life upod temporaryo sa kaaksyon na Dorel Cabato. Mangin kaupod ninyo siya mga kaaksyon dugay-dugay. No? Sa kinanda na ko ang inyo sini kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman kaedisyon sang Aksyon Balita Banat